Bangod sa selos, lalaki nagpinalupok sa armas utang kag selos man ang ginalantaw nga motibo sang Leganes Municipal Police Station sa natabo nga pagpalupok sa armas utang sa isa ka lalaki sa Sitio Ubos, Barangay Lapayon, Leganes, Iloilo, alas 8:22 ng gabi, Pebrero 4, 2024. Ang sospek amo si Jose Reiniel Canong, 39 anyos, tumandok sa Barangay Marabilia, Saraga, Iloilo, temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Lapayon, Leganes, Iloilo. Kag ang biktima naman amo si Prospero Soriano, 70 anyos, residente sa nasambit nga barangay. Sa exclusive interview sa K5 News FM Iloilo 88.7 kay Police Master Sergeant Emmanuel Maude, investigador sa Leganes Municipal Police Station, ginpayag sini nga nag-away ang mag-live-in partner kag bangod sa tuman nga kaakig ni Canong, bangod sa ginaligar nga maiban nga lalaki si alias Jazz, nagpinalupok ini sang pusil. Yara naman sa kwarto sa sulod sang iya balay si Soriano sa naigo ini sang bala matapos nga naglapos sa dingding. Igo naman sa natuo nga dapa-dapa ang naangkon sang biktima nga gindala gilayon sa pinakamalapit nga ospital. Tapos to natabo to nga pinalupok ito kag may naigo to nagsakay sa kuno sa iya motor kag nagpalagyo ti subong gakanda kami paamo ng mga hukdanan dito sa pursot sa iya. Pag interview to na nakigan to is sa silos nga ano kuno kami lalaki man ang live-in. So nakikinig-inap, so motong nagpinaniro ito. Na-recover naman sa lugar ang duwa ka empty shell kag isa ka slag sa ginapatihan kalibre 45 nga armas lutang. Karon pa dayon pang investigasyon sa Leganes Municipal Police Station sa nagluntad nga insidente. Balita nagikan sa banwasang Leganes, Iloilo. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.